Sabta naman naton ang ini nga buluhaton. May titulo ini nga numero 1 hasta sa 2 ka napulo. Lantawa kag isipa ang bayabas sa idalom. Isulat ang numero 1 hasta sa 2 ka napulo sa linya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10. Isa ka napulo kag isa ka napulo kag duha, isa ka napulo kag tatlo, isa ka napulo kag apat, isa ka napulo kag 5, isa ka napulo kag 6, isa ka napulo kag 7, isa ka napulo kag 8, isa ka napulo kag 9, duha ka napulo.